sa Barangay Banago, Bacolod City. Mag-utod ngayara sa high value target list sang kapulisan. Kalakip ang duwa ka mga upod na dakpan sa drug buy bus operation. Samtang sa Barangay 8, isa pagid ka babae na dakpan nga nagaduso sang shabu. Yaring report. Para sa 28 anyos sa si Hector Deximo Jr., hindi matigayon ang iya pagmaso kung hindi makakarga sang iya ginakabig bitamina. Ang hugot sini nga pagpati, sa shabu, may bitamina ka na, resistensyado ka pa. Well, mong kugado, so po nagagamit lang ko yan. Nagagamit ka para? Para sa pag-ubra. Kapoy mong kung ano mo. Sige lang ubrang-ubrang buhos. Apang ang kaupod sining si Angelo Martinez. Hugot niya ginapanginwala ang kaso. Nagbisita lamang ini sa Barangay Zone 3 agud mangita sang balaklon nga silver bilang isa ka alahero. Nagamit man. Amo to kani nag-apit lang ko dali na papuli ko tani. Di ko uway ko kabalo nga mo nagali may ginaplanuhan nagali na lugar. 4 ka sachet isang suspected shabong nakuha sa duha. Maluwas pa sa lighter kag mga drug paraphernalia. Depensa sang live-in partner ni Martinez. Inosente ang inobyo kag ginpato-patuan lang sa ebidensya. Mayon asaya, wala na saya parang gaya kami sang yang bata. Paglapas sa Republic Act 9165 ukon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang pangatubangon niya kaso sa mga subject. Upod si Reynald Castillo, Adrian Prietos. 1 Western Visayas.